Sa number 2, isa ka 88 anyos nga lola sa ginhalaran sa Silay City ang nagpositibo sa cholera. Cholera outbreak gindeklara naman sa amo nga barangay sang alkalde. Suno kay Silay City Mayor Judith Gallego, mga 3 kaadlaw na ang nagligad sa nagtaliwan ang lola. Hindi man cholera ang nakabutang nga cause of death sini sa iyang death certificate, pero sa confirmatory test na ulihin nag-abot, positibo ini sa cholera. Sa malawig nga tinuig, bag-o naman ang nakarecord sang cholera case sa Silay City suno kay Gallego. Suno sa iya, nagkuha na sang water sample sa ginhalaran para sa laboratory test nga ipadala sa Manila. Ang City Health Office karon sa Silay ang nagapamuno sang inspection sa mga water sources lakip na mga refilling station. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ang PHO ang magabulig supervise sa CHO. Ang ilang recommendation na galakip sang checking sang water sources, pagpatuman sang chlorination sa water sources sa mga area nga na-identify nga may cholera case, kag gina-recommend man ang pagpabukal sang tubig ilimnon. Nag-recommend man ang PHO sang pag-activate sang Local Drinking Water Quality Monitoring Committee sang syudad. May suspected cholera case man sa Barangay Lantad suno kay Gallego, pero yara naman sa maayo nga kahimtangan ang pasyente. Monitor na mo subong ang pangina palibot subong. Ay, pabintay. Okay, subong maparikurida kami gani nga muna dapat ang ilang ginainom ano gitra tinlo tapos sa mga pagkaon dapat mahugas sila sang kamot ka bunan gitla. Limpyo lang ang pag ginawi. We concentrate our effort on where mayara taga positive case. That's why kita tuan gitamon to make recommendations kung anong dapat obrahon nila. Pagkanto namon dito sa ila mo na guro nga nagwa ang recommendations namon, that will declare an outbreak.